This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit. Sikreta lang ni ha. Nangihi ko. Sa loob tanan sa kameraman. May rollback na. Pwede na makapalayo slight kung mag-road trip. Ari, hindi tama kalayo ang lugar. Sa unahan lang sang DSB mga masobra lang isa ka oras nga drive. Pero amo sini ang itsura sang waterfalls. May lamesa kag cottage pa nga pwede makanaan kag makapihan samtang naga-enjoy ka sa view. Opdi kami sa amon tripping pakadto sa Latason Falls. Halin Bacolod City via Don Salvador Benedicto, amo ni gatuan ang ginsuggest sa amo ni Laagang Ismagol sa Barangay Marcelo sa Banwa sa Calatrava. Kung usuyon mo ang highway sa DSB, maagyan mo ang nagasipak na dalan pawala pa Calatrava. Diretso-diretso lang after sa DSB, maagyan ang Barangay Marcelo sa Calatrava. Hindi ka niya makalapot sa dalan nga nagasipak pag inapakato sa Sagay ng Calatrava proper. Kung makita mo na gani ang ining kapihan nga Busay stopover sa kilid sang dalan, lapit ka na lang. Pwede ka na magbilin sa motor o kung sa lakyan. Ang ining signage amo ang magalid sa imo pagkadto sa Busay. Upod ko gali ang surprise sa bisikleta ng amigo ko, sikat ni sa silo. 30 minutes lang nga lakat, may saka panaog pero hindi amo sinakabudlay. Guro. Ano kailan na magli? Ara. Patuloy lang ganda. Sakto guro ah. Ano ba yan ito? Oo. Yeah. Sundon lang ang banas kay pakadto ina sa Busay. Ang mga last few meters naman lang siya medyo challenging kay medyo talaklaron siya. But okay lang. Kung kaya ko, for sure, kaya nyo man. Sorry ha, nagtalang kami eh. Wala sang talaklaron, wala sang agyan nga mo sila kakapoy, sala lagid na agyan namon. Sa unahan lang, nagapangilay na sa imo ang Busay. Sa layo, makita mo na siya. Istorya sa tag-iya sang duta nga tukayo kugali si Tatay Romeo Senyeres bangod sa pandemic nagadamo ang nagakadto sa ilang lugar gani iya ginhawanan. Bisan mga taga Cebu nagapakalabot pa diri sa ilang propiedad para maglagaw kag maligo sa Busay. Na yun na daan. Pagbuhat sa kalibutan, inana na siya. Tapos, may kakadto din ang mga tao kapaligo? Kadaghan kayo sa unang lasang pa ni. Naay, Mari. Siot na sa una. Kipinsura, dalang. Saan mo na yun ibang sarang mo tangan mga cottage? Pag-ura. Mga pila ka bulan na? Mga pulo pa kabulan. O, pa'y tuig lagi. Wala pa na to gani. Wala pa. Ano abi kay pinasahi saya? Malapad, kadamo sang drops ng tubig, kag nagalapta, daw kurtina. May mga spots nga pwede makapahulom. Ari, nabaw lang. Pwede makapamasahe sa tubig.
dalon. Huwag na masahe sa likod. Sikreta lang ni ha. Nangihi ko. Sa loob gitanan ng kameraman. Kag syempre, ang malapit sa drop nga tubig, pero medyo madalom. So, dili lang taan ay gawa. Ari pagin ang namian kuya, may mga lamesa kag cottage. Mapungko ka ni samtang nagapatawhay, kape-kape, kag amusin niya ang background mo. Pang Instagram or TikTok ka di, taas pa na views. Sa kadamo sang nakatuan ko na nga mga busay, isa ni siya sa mga pinakatahong kag wala pa maayong ma-discover. Ari pagid ang the best part. Si Tatay Romeo, wala sang entrance fee, wala sang rental. Donasyon lang ang iya ginabaton. Buhatan. Librahan mo na lang. Tapos parentahan eh. Narentahan sa bisita. Pila bayad kung magamunin? Wala ra kanang donisyon ra gyapon kanang pinres kaloes mare. Uy, grabe man uy. Hindi, wala man niya libre subong. Dapat na mahal ba lang gasolina. Dapat ka sukot ka. Pati mag-entrance diri, donasyon lang. Donasyon ra. Ora na mo adre. Hoy, pero kung magkadto ka mo di, hindi nyo man siya pagbaraton ha. Kaluoy siya. Sana din nag-maintain sang lugar. Kag please, antes ka mo magpalayo, libuton taanay ang Negros. Buligan taanay nga makabawi ang aton local tourism. Sang sarado bala ang tanan, sila ni naghatag sa aton, sang kalingawan. Sino bala magpinsar nga isa lang ka oras nga drive gikan sa Bacolod City, may amo sini katahom nga busay diri sa may barangay Marcelo sa Banwa sa Calatrava diri sa Negros Occidental. Kadamo pagkita sa dapat nga explore diri sa aton sa isla sang Negros. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping ni Ruming, please do follow our Facebook page kag YouTube channel, Digicast Negros. Ulumod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo Ginyang, Tripping ni Ruming.
This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan Manamit!